Bawo katawhay, mga puso pila ka mga suba. Sa syudad sang Talisay sa Negros Occidental, gindagsa sa mga luyag, magpaliwaliwa subong nga holiday. Samtang iban, bukid o kung sa bukid naman nagpangin-hangin, subong nga mainit ang tiyempo. Nakatutok Aileen Pedreso. Bahala na kuno nga ma-shock sa bills ng kuryente basta naka-on lang ang aircon sa sulod sang balay para hindi lang matamaan sa puwerte ka init nga tiyempo. Ilabi na nga halos adlaw-adlaw na nga masobra sa 40 degrees Celsius ang heat index. Pero bangod nga holiday, wala sang trabaho kag klase, outdoor bonding naman ang trips ng pila ka mga pamilya kag magbarkada. Diri sa Barangay San Fernando sa Talisay City, dagsa ang mga luyag magpulong kag magpabugnaw sa suba. Ang ini nga mga estudyante, hindi na drawing, kundi achieve na ang plano nga outing. Pali simultaneous lang gid ni siya nga plan. Nagpag-o lang ikubog daw, literally walk up like this, nag-shades lang ko. Hinagad lang ko nila. Swak gid kuno magpahulom sa suba tungod diri wala na ginapaligban pa ang inupaligo nga tubig. Samtang may iba naman nga luyag nga makahaklo sang preska nga hangin kag sa bukid ang destinasyon agud nga makapag-relax sa medyo mapugnaw nga tapyas ang hangin. Ang plano naman yung masaka sa babaw di kay para pangin-hangin kay tungod sa tiyempo nga grabe ka init. Guwa ka man gamay nga pangin-hangin. Subo nga mainit ang tiyempo, break man anay sa stress kag magbonding sa pamilya kag barkada. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedreso. One Western Visayas.